Bombo Business News. Posible na nga magka-loan ang mga individual nga nagaedad 18 tubtob 30 anyos sa Department of Trade and Industry o DTI para inasa mga luyag nga magtukod sa ilang kaugalingon nga negosyo. Pinagi sa Youth Enterprise Fund of Small Business Corporation, makahulam sang kwarta halin 30,000 pesos tubtob 500,000 pesos sa mga negosyante ukon sa mga luyag nga magpatindog sang ilang business. Suno sa ahensya mahimo nga bayaran nga sambit nga loan kutob sa 3 ka tuig. Nibaluan nga bukas ng DTI para sa mga luyag nga mag-apply subong adlaw, July 27. Sa iban pa nga balita sa negosyo, atensyon sa aton nga mga motorista, yari ang posible nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa subong nga semana. Unahon nato ng diesel. Posible sino sa Department of Energy kag sa oil companies nga magsaka ina sang 6 pesos tubtob sa 7 pesos per liter. Sa liwat sa diesel, posible may pagsaka nga 6 pesos tubtob 7 pesos kada litro. Sa gasolina, posible may price hike nga 5 pesos tubtob 6 pesos kada litro. Sa liwat sa gasolina, posible magsaka sang 5 pesos tubtob 6 pesos per liter. Samtang sa kerosene o kung gas, posible magsaka sang 3 pesos tubtob 4 pesos per liter. Sa liwat 3 pesos tubtob 4 pesos per liter. Samtang yari naman ang price range o kung ang tupan sang presyo epektibo buwas sa aga kung mapatuman na ang adjustment. Sa diesel, magatupa na sa 91 pesos tubtob sa 96 pesos per liter. Sa gasolina, 89 pesos tubtob sa 99 pesos per liter. Sa kerosene kung gas, magatupa sa 120 pesos tubtob sa 128 pesos per liter. Sa liwat ka, Bombo, estimate pa lang ina ang adjustment. Ipagwa subong nga Lunes ang final nga price movement kag ipatuman epektibo buwas sa aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate, ganbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa Conbop kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP sang Biyernes ang hapon. Wala sang transaksyon sa bilog nga weekend, magka-resume na epektibo alas 9 subong nga aga. 61 pesos and 85 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. Sa liwat, 61 pesos and 85 centavos. Amoy na subong ang bago nga all-time low o kung pinakabago nga pinakamanabo nga record sang piso baylo sa US dollar. Samtang 7 pesos and 88 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 47 pesos and 80 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 45 centavos ang baylo sang Saudi Real kag 70 pesos and 27 centavos ang baylo sang isa ka euro.